sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Taryo sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Maying gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. QYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maying gabi. Aksyon tayo mayang gabi kay sa aton mga listeners sa riyatag naton lakat sa aton nga chimpo sini nga gabi Lunes kita karon Agosto 16. Aha. Tuig 2021. Okay. Easterless imbukadang easterless kay according sa pag-asa southwest monsoon break ni kuno. Pero kadamo sang galom nagahan ang low pressure area di sa northern Samar kag Leyte. Nag-aapekto ini siya sa kabugusan sa aton kapungsuran. Nga magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob diri sa Eastern Visayas, Caraga, Northern Mindanao, no, kag Zamboanga Peninsula, no, tuga ini sang easterlies, while ang maayad-ayad pa nga tiyempo nga may pag-uum-guum ang kahwaan hasta nga magalumon ang kalangitan nga may dala ini naligwin nga mga pag-ulan nari sa Metro Manila kag sa iban nga bahin man sa aton pungsod. Lakip na kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan nga tuga ini ni easterlies ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang naminhan kag sentral sang Luzon mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Alin sa direksyon na bagatnan nasidlangan pakadto na bagatnan nasidlangan. Kag ang sa iban nga bahin sang kapungsuran naton amuman mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Halin man sa direksyon sa gihapon nasidlangan pakadto na aminhan nasidlangan nga parehas sila nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Okay. Diri particularmente sa aton Western Seaboard sang Kabisayan. Lakip na diri ang Negros Occidental kag aton syudad sang Bacolod. Makaagom man kita sa may pagulugal o mga aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. Nga may naligwin maning pag-ulan o kung pagpanaguob halin sa easterlies kag localized thunderstorm sa gihapon. Kag may mahinay kita hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin na sidlangan pakadto na bagat na nasidlangan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan nara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Alas 9:14 sini nga gabi, 0.5 ang aton hunas, magabalos ang taob. Alas 4:39 buwas sa aga, 1.5 metros ang takos ang kadalumon kag alas 6:02
sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak naman ni sa alas 5:35 buwas sa aga. Ari kita 26 hasta 32 degrees Celsius o kon 78.8 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Ang Bulkan Kanlaon, si Bulkan Kanlaon nakarehistro ini siya 17 ka volcanic wake pagtayog sa palibot, no. May moderate o kon kasarangan lang ini siyang pagbugas ang aso, mga 500 meters ang kataason sang white steam leaden plume, no. Kag nagkulap ini sa direksyon na aminhan na sidlangan kag nakatungdan, no, 500 meters. Ara gyapon nagapabilin ang ground deformation nga may slight deflation. Gamay nga pagubag sa iya nga abaga o kon palibot. Nagbuga naman ini siya 285 tonelada ang asopre o kon sulfur dioxide sining Agosto 15, no. Sinilang kagapon nga adlaw. Wala kita may nakita di sa 24 oras nga obserbasyon sa aton earthquake information. Sunod-sunod ang Davao, Mate nga pagtayog ara kalabanan sa nasidlangan diri nga bakahin sa aton kapungsoran. So safe ang Negros Occidental kag Oriental. Aksyon Brian. Monitoring the alert warning system naton sa aton nga lakat sang tiempo kay Bulkan Kanlaon kag earthquake information. May kitawhay lang gid palibot ta. Mayo. Sige. Sir Gan, salamat gid. Okay, welcome. Mayong gabi, sir. Batulo tawhay gid man palibot ta bakaksyon medyo may ara sang pagdulom kon kaisa. Kay normal sa mo sini nga mga binulan maulano na gid man sitwasyon ta. Action firing line. Plus pagid nga may ara sang LPA nga nagaulualihid sa aton sini nga Philippine Area of Responsibility sa GUA mismo. So gakaapektuhan gid kita dire. Sige, ang mga utod ta nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay Kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time last City 2 subong nga adlaw Lunes kita ari na sa Agosto 16, 2021. Bukas na nga aton sining Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga ka-aksyon. Ang aton nga text hotline 0963-757-0874 kagaton siniyang live dira sa Facebook mga ka-aksyon pwede gid kamo makasend sa inyo sining opinion sa aton sining mga diskusyon diri plus ang greetings. Ayo lang ko 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid ang tanan-tanan. Aksyon Brian Warden. Aksyon firing line. On board na, Top las 9 ang tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nag-alinago? Balita sa aton sining pagpangalagad. Swerte kay nasang aga pasang banwa may nasapuan patay sa Don Salvador Benedicto dira sa may Pandanon sa Tuburan. Allegedly ining biktima taga syudad sa Bacolod pero padayon pang-check karon sang kapulisan. Action firing line. Way pilas, way buno, way tero, pero may higot sang sapatos ang liog niya. Action firing line. Ang iban nga balita mga ka-aksyon, aksidente didto sa Hinubaan, siring nagaangkasanay sang motorsiklo kahapon. Ang driver diri patay gid, no? Nagkalautod ang tinidor sang motorsiklo niya. Grabe, guro kadasig gid sang dalagan. Oo, kag duwa pa lang kasimana ini nga ginkasal mga ka-aksyon. Ang angkas niya nakagwa naman sa ospital. Action firing line. Samtang sa syudad sang Bago, driver sang isa ka barangay ginluthang sang riding and tandem kagabi patay. Action firing line. Ang nang suspek kakilala man abyan sang biktima. Samtang didto iya sa area sang Sagay, report maniho, isa ka amay mga ka-aksyon ginpulihan ka kastigo sang tatlo niya sini ka mga kabataan na umol-umol gid sila guro
ginlabo pa nila ti subong ara nagaagaw buhay ginabulong sa hospital ang ila amay. Action firing line. Pero explikar ta na sa inyo kung ano ginang sala sining amay ngay ni. Samtang mga balita gikan diri iya sa syudad sang Bacolod mga kaksyon, subong nga hapon sumigabong naman ang ining balita nga may ara sang isa ka paribag-o naman nga Delta variant diri sa aton sa Bacolod, partikularmente na sa Barangay Mansilingan. Duha ini, isa ka masobra sa 80 anyos kag isa ka 3 tuig. Action firing line. Naado nga sitwasyon ni Manny check tani karon dugang detalye makaksyon samtang mga biktima sang sunog sang San Jose Paho Alihis nagpamaliban nga magtemporaryo nga magtiner sa evacuation center ay nga aman basi may mga tiniran man silang pamilya. Publiko wala dapat sang ika-alarma bangod recovered na ang duha ka bag-o nga Delta cases sa Bacolod suro kay Mayor Bing sa PR mga kaksyon or sa PR sa press releases ginpagwa sining hapon ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Action firing line. May lang wanis na kapanglaton kay tikwani sila mo. Inang nagligal pa man nga Hulyo inis na pinang swab mga kaksyon di same man manner sa tong sa Banago kag sa Sumag. Action firing line. Pero di lang kita magsalig ha kay ining mga naka-Delta variant diri sa aton sa Bacolod wala sa mga travel history mga kaksyon so medyo kuani daw ka imposible bla. Action firing line. Samtang Provincial Health Office o sisaon ang pagwa or ginpagwa sang genome sequencing sang nagabusong nga taga Negros Occidental nga pinakauna nga nagpositibo sang Lambda variant na naman sa Pilipinas. Pinaka first nga nag-positive sining Lambda variant sang COVID-19 sa Pilipinas yari iya sa Negros Occidental sa Valladolid mga kaksyon. Nagabusong man why man travel history. Amo nang pamangkot ka ba sa nagligad to paano mga basihan sang ila sining pagpadala sang samples dito sa genome agod lang tawon kung may Lambda ini sila o kung Delta. No, damo pamangkot ano mas mataas ang percentage or rate sang ila sining virus sang in COVID test sila diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Kaya mo subong nga pinamangkot paano ni sila kay maningini kalagaw kay grabe man ka stricto subong. Naka-recover naman ang halos ni sila taran-taran. Pero tindi lang kita magsalig. In fact, atong mga na-contact sa close contact sa taga-Banago kag taga-Sumag, mga negative tanan. Action firing line. La City 3 o La City 7 na sa aton sa nga pagpangalagad. Action Brian Morden. Action firing line. Ang mga balita lokal headliners naton dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Capsule. Ang Zanton Plus Herbal Capsule mga kaksyon may paris ini siya nga may TC, no? May paris ini siya nga may TC nga sa din ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga eksperto nga may natural iyang antihistamine properties. Makabulig ini para makontrol sa mga allergies dira sa imo sining lawas mga kaksyon. Ang Zanton Plus Herbal Capsule naman puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties na pamatud-an naman sa mga siyentipiko nga makabulig pakupos ang mga nagahulubag dira sa imo sining lawas. Sa pinaka the best diri nga combination amo ang Zanton Plus Herbal Capsule kag may TC. Action Brian Morden. Action firing line. Balikan ko na karon mga dalag ko nga balita lokal tutukan ta karon dugay. Ang mga balita iya sa international kag national o sinigid na mga hapon dito sa Haiti mga kaksyon no. Nag-igo ang 7.2 magnitude sang linog mga kaksyon nga sa diin according iya sa Department of Foreign Affairs makaksyon way man sa mga Pinoy nga nagkalalastra dire o nagkaladisgrasya. Action firing line. Kay way man gid nag-igo dito sa Port Ao Prince mga kaksyon no. Kumbaga layo sa mga Pinoy dito sa mga lugar nga dito sila nagatiner no ining 7.2 magnitude sang linog sa Haiti mga kaksyon. Ang pinakasubo lang diri nga istorya kay may ara na sang 1297 initially ang nagkalamatay sining
linog nga ini ti kusog diri katama. Action firing line. Amo ni siyang ginabulabantayan diri sa Pilipinas man didto sa Luzon area, no? Ining masobra 7 ya ka kusog nga linog nga mag-igo mga kaaksyon. Action firing line. Ipatay to subong malapit na miltres ho, no? May lang way may nadalahig nga mga Pinoy sa sining linog sinigid lamang. Action firing line. Ang iban pang balita didto sa international kaluluoy ang mga kauturan ta didto ya sa Afghanistan, no? Afghanistan matapos nga nagpalagyo ang ila sining presidente kagab igid lamang nga si Ashraf Ghani mga kaaksyon, no? Pagpalagyo niya, syempre gin take over na sang Taliban ang ila sini panggobyerno didto. In fact, duugay na ning kinagamo na inagaway sang gahom. Action firing line. Ti kaina mga kaaksyon, may ara sang 32 na ka mga Pinoy nga nakahalin didto sa Afghanistan. Ginpasakay ini sila sa eroplano padulong sa Doha, Qatar. May 139 pa o 130 pa ang nagkalabilin nga mga Pinoy. 19 diri manuglakat naman mga kaaksyon. Action firing line. Kaya nga agin pa idalom sa alert level number 4 ang Afghanistan sa sinima tiniyon matapos ang ining grabe to subong kagarot kag kagamo sa ila kag inaway gid, no? May inaway gid ang linupok hindi magwanta mga kaaksyon. Action firing line. May ara sang flight nga ginpang-kanselar na halin kay na sang aga. Kung makit-an nyo sa mga social media dira gali nagsanay ang mga tawo yagod makahingagaw sakay sa mga flights nga hindi ya taga-Afgan, no? Hindi mga mga taga-Afghanistan nga dapat makapauli sila, mga foreigner ang iban, mga kung ano-ano na lang, no? Kung halin sa US, sa ilain-lain nga pungsod, ano? Dinagsanay saka sa eroplano, why na pasunod pa? Kung sino lang una to makakabit ka, makasulod ti isakay ka. Action firing line. Sa sinima tiniyon makaksyon, ginkanselar ini. Kay base magsululobra, mag-overload, mamblakag sa paglupad kay eroplano, bla, magala disgrasya kundi damo man patay. Action firing line. Ang kaluluoy tusubong amo ang mga kabataan nga mga kabataan kag mga kababainhan. Kay daway na gidto grabing kahitabo tusubong do ako mismo nga nagalantaw gadugo ang dughan ko maglantaw sa sitwasyon tusubong nagahilinibi na tusubong mga kababainhan kay daw sila gid ang target sa ni bangod sang problema nila da sa Afghanistan kag Taliban makaksyon. Actually pila na ni katuig nga sagis la kaginamo dira na predict naman nimo ni US President Biden mga kaaksyon nga magkalahinabo gid ni. Action firing line. So kabay pa sa Kabul Airport subong ato tong damo-damo nga pasahero tinong sakyan nila way. Ato to ang mga tangke de giyera subong nagalibot-libot iya. May mga series of meetings and mga press conference mga kaaksyon. Tik presidente nila way na to, lumagyo na to mag-aksyon, tiway na sang may mahari kag mag-leader. Di pa na subong na agaw ini ang ila sini nga pungsod sang Afghanistan sa Taliban mga kaaksyon. Action firing line. Di kinala uman gining gamo kay ti may ara pa man sang iban nga nagkalabilin dira. So bulabantayan ta ini kabay pa nga galikiti kung may gamo gani dalalahi gini way gini sa daog di puro pirdi tanan di. Action firing line. Ang balita diri sa aton sa Pilipinas, may napatay nga isa ka miyembro sang Magdalo Group. Pasibangod dayon. Gin pasibangod dayon ni Anay Senador Antonio Trillanes IV sa liderato ni Presidente Rodrigo Duterte ang kamatayon sang anay miyembro sang Magdalo Group nga naigo man sa COVID-19. Action firing line. Suno kay Trillanes siya bangod napatay ining mga taang tawo nga ini kag ang linibo ka mga Pinoy bangod sa kapalpakan sang Duterte administration. Action firing line. Sa palpak plus ang korupsyon amo gining kun nga ang nagdamo ang COVID-19 cases sa Pilipinas mga kaaksyon. Siya kulang abing pagplastar sa mga ventilators, mga oxygen dira, tangke dira, kag palpa kapag bakal sang bakuna suno iya kay Trillanes.
Ano bikon si Trillanes ang presidente, no? Basi way kita di COVID, no? Action firing line. Ambal niya bigo napaslawan man nga mapauntat kag mapunggan sang Duterte administration ang Delta variant mga kaksyon kag ang pagpalangga kapag hatag sang maayo nga benepisyo palpak man suno kay Trillanes sa mga medical frontliners sang Pilipinas. Action firing line. Hay, sus ko, kung sa agil lang tani pamasol kag way man ta sa may ginabulig, tinuway manigyapon. Wala tontas Trillanes basi may maambag man ni siya, no? Pero may man na kay na-remind niya ang liderato ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagpabakod, pagid kag stricto, pagid nga pagpatuman sa mga health protocols kag mga kinahanglanon sa Pilipinas so that mga kaksyon nga ma-address ta ini. Action firing line. Samtang do naglala gidyang numero ni COVID-19 ba? Subo nga adlaw ho ang kaso sa Pilipinas, sumaka iya sa 14,100 or 610. Ang iban do gaduda. Ang iban do gaduda sa doon din na giniamo. Ano gini matutuon nga istorya sa COVID-19 sa Pilipinas man? Action firing line. Siyang iban to nga pungsod do. Linong na, no? May kalinungan na to subong diri sa aton do ginula mangyapon. Ba siguro gagamo man to sila sa COVID-19. Ay galing well takbalo kay ga-focus sa diri sa aton mo. Action firing line. Isubong adlaw 14,610. Nagdangat na sa 1,755,846 mga kaksyon ang positibo or kaso kabilugan sa Pilipinas. Ang aktibo naglambot na lang tatato sa mga 38,000. Subong ara naman sa 106,672. Kag ang naka-recover 1,618,808. Kag ang patay 30,366 na. Action firing line. Subong Agosto GC 6 na kita, 4 days before ang August 20 mga kaksyon, nga katapusan nga enhanced community quarantine dito sa Luzon area kag pila pagid ka mga rehiyon, no? Tiambot kon amo ning kaso kada adlaw astabi sa 20 Agosto nga nagkarot 14,000. Amot ko manaog sila sa MCQ, sistema bantayan ta karus gabi kami ara sang Talk of the Nation si Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Kahit isang niga to 5,000, 6,000 pa lang gini-CQ na sila. Ti subong 14,000 nagahamboy 15,000 ho. Ti ano ni? Basi magpadayon ni nga mag-CQ sila or ano nga sitwasyon may ayuda pa kamuda. Action firing line. Ambal sa mga negosyante makaksyon sa duha ka semanang lockdown dito iya sa Luzon area. 300 milyones. Dila ko sigurado milyones, bilyones. 2 bilyones bla mo? Ang pierde sa mga negosyante mga kaksyon ti way tamihimo. Kay kundi man ipaghimo on ni Presidente Rodrigo Duterte ti basi magkaltamaan pagita ni COVID-19. Action firing line. Pero ang suno sa mga negosyante, tani hindi lang totally 100% lockdown. Dapat i-minimize lang ang paglagaw sa tao, stricto lang nga pagpatuman sa health protocol, bantayanay, hindi mga essentials na hindi maginuwa. Ang manugba, kumbaga padayon lang binaklanay, muni na, amo nabi. Oo, sa mga kung ano pa nga negosyo. Tiway gito totally lockdown sa Boya Metro Manila mo. Baldagin ang negosyo nila. Milyones, bilyones ang dula mo sang mga negosyante nga ini mga kaksyon. Action firing line. Korte no, amo na kadako sang problema subong. Daligid lang. Balikan ta kamo, matira lang ko isa. Daligid da. Minsan, iniisip ko kung... Nga mga tinion mga kak. May mga iban pagid nga probinsya subo nga nagaalalawas na
ang mga pasyente sa mga hospital. Firing line. Ay grabe, no are. Kundi subong may ara sang isa ka lambda no nga report from Piro. Sa Piro nag-origin ini last year 2020 ang lambda virus nga ini sang COVID-19, no? So ang Pilipinas sa ka-record subong sang isa. Kani malas man kay nga diri pagidya sa atons Negros Occidental. Action. Firing line. Diri pagidya sa Negros Occidental sa Valladolid Bakaksyon isa ka nagabusong nga nagpa-swab test kay ti syempre kada 3 months before sang iya sini nga pagpa hospital agod nga magbata na gina-subject for swab test ining mga utod ta nga nagabululusong kag about to pamata na, no? So result ginpadala ining sample niya didto sa genome sequencing center Bakaksyon, no? Kag gumawa nga positibo sa Delta ining nagabusong, oh. Action. Firing line. Pero suno kay Governor Lacson naka-recover na, no? Hindi na dapat pagkabalakan pa. Now, sunog diri sa aton gobyerno sa Pilipinas, bangod sini isa ka record sang lambda nga ini, mas striktohon pagid aksyonan ang health protocol. Nan. Pagbasa ko kay nasling ko ano abi nga pagstrikto sang health protocol man. Ano mga pagbag-o sa mga strategy suno iya sa kay Attorney Harry Roque ay may lain pagid. Sili ko pa si ibalik ang kwan, ang divider to bla sa motorsiklo bla ka magsakay ka nga may ara sang may ara to bla sang baral sa agang kasanay motorsiklo. Action. Firing line. Sang padayon ko nga basa way man galya. Ipatuman gihapon ang hugot nga butang sang mask katon. Distancing gyapon ni isa ka metro kag ang pagbakuna tigihimo ta naman na subong. Halos ni tanan sobra na isa ka tuig nga ginahimo naton ini tanan. Oh, about time na siguro nga isugid tang kamaturan sini. Action. Firing line. Doon ay himo ta naman ni tanan-tanan. Pero di lang kita magsalig mga kaksyon. Kiti kabudlay sini according sa mga eksperto, si Delta kag si Lambda mas highly kwan ini sila ng grabe magtapik ang mga ang iya sining virus infections kag mas makalala ang sitwasyon or mas lala ang sitwasyon sining Delta kag Lambda mga kaksyon. Action. Firing line. Balikan ko ni karon anong update sini sang Lambda diri sa Negros Occidental, no? 35-year-old na nagabusong nga babaya sa Valladolid. Action. Firing line. Abal sang istorya ko kay na nga taga Valladolid tigalagaw okay naman ni subong ga pangisay-kisay naman gani ni. Oh, pati siya guro nakayuhom paano siya nakalamdaman. Wala sang travel history. Action. Firing line. Pero balikan tanay kramak action diri sa syudad sa Bacolod. Kundi may ara kay Tato Banago nga 71-year-old nga ti ang iya nga mga contact close contact to nagda-negative tanan-tanan naka Delta variant ato siya. Action. Firing line. The same man sa isa ka babaye nga nagabusong sa barangay Sumag naka Delta man nagligad nga inadlaw. Sini nga hapon may ara sang duha ka gin-report nga nagka-Delta man variant diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon gihapon sa area sang barangay Mansilingan. Action. Firing line. Ining mga naka-Delta variant mga kaksyon, siraduhan na, sealed off na ang ila sining nga mga puloy-an. No? Sa barangay Mansilingan, wala lang ta partikularmente, kundi nga purok, ini basta dira sa barangay Mansilingan. Action. Firing line. Ining duha, isa ka 63 anyos, babaye, no? Kagang isa ka lawagon tarigali may lugar naman galiwa para mangin aware man kamo dira ano? Taga Hermelinda Homes ini siya. Ang 63 anyos kagang isa diri 3 ka tuig nga lalaki naman iya sang puro kabugwason barangay Mansilingan Bacolod. Action. Firing line. Ining duha mga kaksyon, ining lalaki nagpositibo gin swab test ini siya sadtong Hulyo 15. Nagpositibo sa COVID-19. Action. Firing line. Samtang ining Hulyo 23
Gin paidalo man sa swab test ining 63 anyos nagpositiban. Ti pinadalaning ila samples didto ya sa genome tiya mo na positibo gid sila ya sa Delta nga virus o kon variant mga kaksyon. Action firing line. Sa palaaboton nga Martes kon maybe buwas nga daw ipaidalom sila liwat sa swab test na naman, no? Sa mga, ipaidalom sa swab test sa tanan nga mga close contact sa mga ini nga mga pasyente, mga kaksyon. Action firing line. Parte, no? Abi check na ton diri karon sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon, kung kumusta kita dire, no? Manami man nga mahibalaan gidaton iya kung anong sitwasyon ta diri subong. Kaysa nambal ko na sa inyo ang Delta variant, highly infection ang dala sini. The same man sa lambda nga inik ikumpara mo siya sa mga ibanda nga mga variants, mga kaksyon. Action firing line. So mas dapat preparado kita, no? Sa aton sining ginahimo sa matag adlaw nga tanan, no? Kadelikado mo, no? Sa nahambal na ang ining duha. Ang tawo nga may dala sining Delta kag ining lambda nga ini, labayan ka lang, pwede ka na matapikan sini. Action firing line. Kay dala sa hangin, no? Basta lapitanay kamo dira, that's why nga ipatuman gid pirmi ang tanan nga protocol sang ikaayong lawas proteksyon hinganiban, mga kaksyon. Action firing line. Kay amo ni siya ka delikado gid, no? Amo ni siya ka delikado gid. Now, sa nagligad to may mga tikang na ginahimo ang syudad naton sa interview naton kay City Administrator kag Pinuno Executive Director sang EOC, Madam M. Ang, duha pa lang to ang Delta variant case naton diri. Subong na dugangan pagid sang duha, isa pa ka barangay. We don't know kung ano naman ang mga tika, mga steps nga himuon sa aton sini nga mga opisyales diri sa Bacolod. Online sa firing line. Malikanta si Madam M. Ang, subong nga gabi sa Baron, tanay sini nga time. Ma'am, good evening, welcome to Action Radio, Bacolod, ma'am. Mayong gabi, Action Brian. Mayong gabi sa mga nagapamati. Salamat gid ma'am sa mga time baw daw mga subok nga balita ini kay gindugangan na naman sang duha ka kaso sang Delta variant diri sa syudad sang Bacolod sining nga adlaw gumawa ining report, ma'am. Ano naman ang mga panibag-o nga mga tikang nga ginahimo ta subong ma'am bilang otoridad diri sa syudad sa Bacolod with City Mayor Bing Linardia kag iban pa nga mga opisyales naton, ma'am, sini. Well, immediately after na-receive namon, Action Bri, ang report nga halin to sa ang confirmation sang report from the Philippine Genome Center nga gin-relay sa aton sang Department of Health. Si Mayor Bing immediately ordered for the surgical lockdown sang balay sang duwa na ka bag-o naman nga na positively detected for Delta variant, Action Bri. And immediately nag-order man si Mayor Bing i-swab per DOH protocol, i-swab ang duwa na ka pasyente. Daligid lang na utod si City Ad M. Ang, daligid lang, ano? Daligid lang. Aligtoy nga, gaw action ang microphone ta, daligid lang, ano? La City 28. Daligid. Okay. Daligid lang. Okay, sige. Action Brian Warden. Action firing line. Pasensya gid mga kaksyon, ano? Balikan ta sa action on si City Administrator M. Ang. Kay dito nakita to sa portion nga may mga advice na kag mandate na karon si Bacolod City Mayor Bing Linardia angot sini. So halin diri sa Action Radio Bacolod tonight ang aton sini nga mga utod taga Bacolod kag outside Bacolod man nga nagabisita man kamo diri kag pamalaklon kay ti hambal naton ining tanan nga mga viruses nga nagaginawa subong anaron tanagid yang aton sini kaugalingon nga mangin kabahin sa kabuhi naton, no? Kay hindi ni basta-basta nga madula mo ining virus nga ini. Action firing line. Balikan ta si City Ad M. Ang, ma'am, pasensya gid na utod kita. Go ahead, ma'am. Yes, Action Bri. So,
Pagkabato naton sa report ng confirmation, immediately Nagkautod siya, how? Dali gilang. pag-swab ng mga tuwani ka pag-o nga na-detect nga Delta variant cases. Okay. At the same time, contact tracing sa mga close contacts. Kag ang pag-swab man sa mga close contacts na hindi nang tuwan sa pag-o nga mga Delta variant cases sa Bacolod. Okay. So, again start na ma'am, today or buwas pa, ma'am? Or subong gabi? Actually, ang contact tracing immediately nag-start dayon. Ang swabbing sa buwas sa aga, ang schedule sang swabbing sa mga ang ilang mga close contact. Okay. Pag-intindi ko gani, kina-interview namon si Barangay Kapitan Pico na butangan naman isang caution sang ila sinitag sa tagsa ka mga puloy-an, ma'am, no? Safe naman ang halos na mga katupad nila sa nasambit nga area. Yes, Action Bri, ang aton nga action na pirmi is unless nga may mga close contact kita na ma-identify pag-diet kat ma-confirm, ang ginahimo ta is surgical lockdown na diet na muna ang recommendation sa aton sa DOH, which amo man na order ni Mayor Pinky is to seal off sang household sa mga bago na cases. Okay, ma'am. Ma'am, una kita sining 3-year-old, ma'am, nga lalaki. Nga ang agin swab test siya, ma'am. And nga ang agin padalagid ang sample niya. Anong nakitaan, ma'am, sa result sang una yung nga swab test, ma'am? Okay. Ang amay ni sang 3 years old, nag-positive, isa ka security guard nga nagatrabaho sa isa ka bangko diri sa Bacolod. Nag-positive sang amay, hindi pala action. Okay. Daligid lang. Okay, pasay-say tagini para may ideya kita, para makapanagana kita. Hello, ma'am. Action arms alsaha biliwat kag ayon sabi nga plastar liwat. Action firing line. Okay, para at least makapanigana kita kung paano nakuha sining 3 katuig nga bata. So, amay, isa ka security guard, nag-positive, nag-transfer sa bata. Dira palang taas ta, no? Dira palang taas ta, para may ideya kita, no? Para may ideya kita, kag kabalo na kita sang himuon ninyo, dira, kung ano dapat ang paghimuon. Action firing line. La 7:32 na sa aton sa nga pagpangalagad, gintutukan ko ini, kaysa nambal ko na, kaina pa kag pila na ka chimpo nga ginasulit-sulit ta ini nga ining lambda kag si Delta variant mas delikado ikumpara sa original nga si COVID-19. Action firing line. Amo na subong ang ginaproblema sa aton sa mga eksperto diri sa pungsod Pilipinas, mga kaksyon, no? Suliton ta ang nagkalahinabo dito sa India, sa Indonesia, kag sa mga katupad naton nga mga pungsod, no? Nga pag-igo sa ila sining Delta variant nga ini, ang ila sining positibo everyday masobra tag 40,000. Oo, 40,000. Kag damo ya ang nagkalamatay, hindi lang kay tag isa kagatos, galambot tag 2,000. Action firing line. Ti ano bla ayan ka delikado, ina kag nagakaubusan sila sa mga oxygen tanks didto, mga kaaksyon. Kag ang ibante ginapamutang na lang ang mga pasyente sa gwa sang hospital, ang iban hopeless na gakalamatay, kag why na sila lulubngan. Hindi man pwedeng padugayan kundi ginapang butang na lang sa mga sa open field area nga may ara sa mga gatong sang kahoy kag ginapang sunog ang mga patay sang sining nagkalamatay. Action firing line. Ay, grabe iya, no? So, balikan naton si Ma'am M. Ma'am M, pasensya. Ganyan nga nag-utod-utod kita. Mag-go ahead, ma'am. Hello, ma'am. Action Bri. Yes, ma'am. Go ahead, ma'am. Pasensya. Ganyan nag-utod-utod kita. Go ahead, ma'am. Oo, hindi man stable akong kaina nga connection signal. Subong okay na. Okay na ni subong. Sige, ma'am. So, ang bata na nga 3 years old, ang iya amay nag-positive. That's why naging test na siya. Ang amay is a security guard working in one of the banks sa diri sa Bacolod. Okay. Kag
ginpadala na for sequencing ang iyang specimen kay tungod ang iyang CT value or ang cycle threshold action bri lower than 30. Ang cycle threshold amo na siyang naga-measure sang viral load. Okay. So kung magdubo siya gani sa 30, that means taas ang viral load. Kay daw tatlo lang bala katiyog sa machine, ay 30 lang katiyog sa machine, ma-detect na dayon. So kung less, mas less pagit. So buti rin yung taas ang viral load. So muna siya ang requirement or criteria sa mga ginabaton sa Philippine Genome Center nga specimen. So nag-fit sa criteria ang specimen sa bata. So muna yung padala kaga nag-abot di sa aton subong lang adlaw ang result na positive siya for Delta variant. Pero of course clinically ang recovered na niyang bata. Okay. Yeah. Aha. Ang 63 ma'am ya. Aha. Ang 63 years old naman, senior citizen, close contact man siya sang nag-positive niyang apo. Aha. Nga nag-aubra sa isa. Aha. Dali gid lang. Na utod naman, no? Pag close contact, positive sa iyang apo. Action firing line. Okay, no? Dali gid lang, ano? Kay balikan tani sila, balikan ta si Madam Aung, ang sa Sinimatinion. Pasensya gid sa aton nga mga utod, ang signal naton kung isa di taniya mabasol tagiya sa cellphone kundi signal naton kapigado gid diri sa Pilipinas, Globe Smart. San opa ni Action James maabot si dito doon man. Action firing line. Way pani siya naka-start gid. May mga SIM card sa man sa gani, no? Si dito, no? Oo, duwari naman ni gani. Pero pigaw pa gid ang mga signal nila. Ay kanugon. Ang momentum bala ni Ma'am M kakadula bangod sining signal nga ini. Action firing line. Okay, last sa 7:36 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, no? Bisan ano kagwapo sa mga cellphones ko ng signal sa lugar pigaw, gakabaldagid, no? Gakabaldagid mga kaksyon. That's why, sige, uya man ta kay Madam M. Ang ba? Hindi na gid siya makontak. Sige, okay lang. At least tamo na mga initials mga kaksyon nga subong ining duha fully recovered na ni sila. Ang action dyan ay yung on kabi. Kay ipadayon, Ma'am M, sige, karon na lang si Ma'am M, ako na noon, din na lang actionan. Ayoon ko lang section dyan, kay na-interview, kay nas kapitan, ipadayonon, tabisan gamay, gid lang, kay daw na utod ang akong presentation. Kanugon, hindi makompleto, karon mangutkot na sa bago lang aton nga mga listeners nga malin na kulang ba? Kanugon, no? Kanugon. Sige lang, hindi totoy mabasol si Ma'am M, kay ang signal niyang aton nga ginaproblemahan. So, I guess ganiguro ba siya na manawag di karon balik sa aton. Action firing line. Action James, pakikakasa lang si Ma'am Eng, Ma'am M. Kay daw, why na to tsansa, no? Sige lang. Ayoon tahing agaw sa action dyan, sa baron taning panahon niya, gamay lang gid. Diri na ta sa 63-year-old nga ini. Kay ang mga ini ara sa mansilingan mo. Damo naga pinamangkot sa aton di nga taga barangay Mansilingan. Suliton ta, mga kaksyon, ang ining sa Mansilingan, mga kaksyon, ang ina sini nga mga lugar, ara ini ang 3 ka tuig nga bata, mga kaksyon, nagapuyo ini siya. Dira iya sa may area sang Ermelinda Homes, no? Ang 63-year-old. Samtang ang 3 ka tuig dira sa may Puro Kabugwason, barangay Mansilingan. Pero, ini sila tanan, okay na. Action firing line. Gods na sa action dyan. Okay na, sige. Action dyan, may gabi. Yes, Action Dry, amo na ang ilisaw nga background sining duha ka mga bag-o nga mga na-report na nag-positive sa Delta variant ng COVID-19 sa area sa Barangay Mansilingan. According to kay Kapitan Boy Pico, ang sariling 62 years old nga babae, Action Dry, kumadumduman mo to bala ang mag-asawa nga nagtaliwan ng ligat to nga mga sinimana sa may Ermelinda man. Himata yan ining 62 years old nga may Delta variant ng COVID-19. Okay, dali gid lang. Atong Sir Merlinda, tong mag-asawa nga nasapwan mga patay na lang action dyan. Yes. Okay.
Imataya ini, according kay Kapitan Boy Pico, kag gina-check sa nila kung bala matod ang report nga ilig fully vaccinated na. Aha. Kay ang report ka sang city, initial kaina, gikan si LGU is fully vaccinated na, ining 60 years old na babae sa pagbakuna kontra COVID-19. Pero check liwat nila, counter-check ang records ng barangay council. So parang yun ang silingan. Kung matod din ang report action by kay ilaliwat ko suyon kung ano bala ang tabo nga base wala no detect kay ning ang virus antes pa man siya ibakunahan or mahimo di pagkatapos sa bakuna nalaktan pa sa virus ng COVID-19. So gina-verify pag ginanila action na dry no. Sa subong ang upod yes ni sa tumatama ba di Ma'am M ang nagatrabaho ini sa pribadong kompanya ang unangan na detect o kung naka-detect ka sa COVID-19, hindi nang close contact, ya, in 60 years old na babae, there is why nga swab test siya. So meaning, according to the Kapitan Boy Pico, hindi gini siya action dahil ang source, gid bala, na tinatawag nilang at siya, gituna nag-positive, ang guwaya kaniya nag-close contact lang siya action right, pero eventually, siya ang nakitaan sa Delta variant ng COVID-19 depende sa assessment kag sa pagtuon sa TGC action drive. Okay. So susubong ginfield off na ning ila balay. Ang upod ya nga iya trading na batang isa, ang mga swab test sila buwas mga 7:30 AM ang ilang schedule. Pero according to kay Kapitan Tico, ang naka-close contact siya sa Toto, nga daw man na-blow sa direction bright, mapaydalo man liwat sa swab test. Okay, dalig lang. Ayo nga magpa-swab test. Dalig action diyan gamay lang palamangkutanon kundi gin pang swab test ni sila sa nagliligan pa yang Hulyo 23 kag Hulyo 16 ining bata mo pag insindi ko dahil check ko diyan, no? 23 ining babaye, ang bata ya 15. Yes, so July 15. Pag swab test nila nagpositive na ni sila. Yes, action right. Pag positive nila, ginpadalang samples nila to check kay daw lain ang ilang result, why ito sila ginpang sealed off? Kay positive mo sila yan? Amo na ang isa siguro action right ka natabo. Kay according to Kapitan Pico, after yan nila natapos ang ilang quarantine or isolation period, okay, gin-release sila yung action right. Wala sila yung sealed off yapon kung na nakagawa ang examination ng PGC dito sa Philippine Genome Center. Okay, tikon ni Sipon ta magtulyot 23 abe mo ning pinaka-latest ang babaye. Tikon mag 14 days quarantine. At lapaw na gid man sa 14 days kundi gin pang-release na sila abe. Amo na subong gin balik naman sa sealed off naman. So daw matansya na itong aksyon dyan nga medyo kulo kampante na kita kay tina-sealed off man to sila galia. Why man to sila kalagaw na during that time nga nag-positive sila una nga samples diri sa Bacolod? Yes. No, amo na action na dry ano tabo. That is why nga after according to kay Kapitan Tico, i-swab test sila. Ang tawag din naman din back tracing naman. No, wala pa yung ginapayo pero makandak sila sa back tracing both silingon ang pabalik naman ng contact tracing action bright. Ang obrahon nila pareho lang kung may mga close contact man sila o kung wala. Okay, pero pamangkot pag diri kundi nagpositive sila tong una gid. I'm sorry action dyan. Gusto tala ni idon para lang nga maisa-isa tani. Sang nagpositive to sila, di ba may ara na ta sa contact tracing sadto kagin pang swab test man. Kumusta to sila? Ang sa bahay, actually, ini sila action bright, mga contact ini sila. And then, ang ilang mga contact in swab test man, like there is a 63 years old na babae, according to Kapitan Tico, negative to iba niya na upod. Okay, good. Ining sa bata naman yung action bright, doon sa bala ang last stage ng contact tracing, wala na sa iban pa, kay after naging swab test siya, upod ang Yailoy, wala na sila sa iban na close contact na within the period na gina-required action bright. So, sinasa na lang to sa bata ang contact tracing, kumbaga. Ate Kamayo, at least tonight na klaro naton ina, kay para at least may araman sang peace of mind ang mga utod, tablalabi na mga katupad nila da, sa Melinda Homes da, or sa Puro Kabugwason nga ini, ngati na sealed off na sila before, na lockdown na sila before, mismo lang sa ilang puloy-an, why na sila nakagwa pa, so another, another sealed off naman ini, kaysa panibag o nga Delta, meaning, why na kita dapat kakulbaan pa kay why na sila kalibot pa, kag ang nami to kay negative pagid ang una nga pag tracing kag swab testing before, ano?
So, pila ka days ni subong aksyon dyan? Ang buwas actually swab test sa sila ngayon buwas. Aha. And then sila doon ko na nung resulta ng swab test action drive. Okay. Kaya according to kay Kapitan Pico, once wala man yung payo in kaso for kaso, mag-positive abiliwat sa COVID-19, i-pull out yun sa yakag dalon sa quarantine facility. Yes. So, pero mag-negative, open na sila, okay na all the way na. Ato kung action drive, wala pa na swab test eh. Kung mag-negative, abi, in God grace, abi, ma-negative lang sila, open na sila dayon. Until lang sila sa balay, i-shield off ng Japon. Oh, sealed off sila gyapon. Timayo man na, dugang paghalong, ano? Yes, action drive, doon mo ng ilang policy nga basta yung swab sa i-shield off sa Japon and maulat ng Japon sa quarantine period. Antes nga ibuyan o kurabi nga abihan di wat action drive ilang puluyan. Garizay nga bago di katantiko, mas maayo kung mag-cooperate sila sa mga datos nga ihatag nila like especially sa contact tracing. Kaya sila ay naman nga kaso, ay naman nga variant ng COVID-19. Nga gusto nila man nga tutukan dira sa area sa barangay Mansiringan. So subong tayo na nakibot man sila sa sitwasyon. Pero ang bago rin ni Kapitan Politico, depende sa paghangop sa publiko, action ba kung paano nila itratuhon ining Delta variant sa COVID-19. Ngati lain kan panibago naman nga kaso action ba. Pero ang ginsealed off subong ilalang puloy-an o kon may ara sang kaiping nga ibang gid nga tawo binga daw medyo lapit-lapit sa ila. For now, action by pagbisita natin sa lugar, ang ila lamang nga balay ang ginsealed off. Okay. Pero ako din ang advice lang gid hindi pwede ka palapit to within the area. No, lang kay nakabantay man nga barangay tanod sa lugar. Kag dugay-dugay ginabalikan sang barangay health worker para bala ko na makinang lanon sa iban pa ako di ang balik Kapitan Pico para at least matatapan dira nila kag masiguro gid nga wala sang may nagagawa action blind. So wala sang apektado nga mga pumuloyo aside sa sining mga pasyente subong sining ka pamilya wala nila. Wala action na bray apektado. Galing kay according kay Kapitan Pico pagkatuyagi natin mga tupad balay galili masami. So ginabantayan lang tong balay man mismo nga nagpositive sa Delta variant. Sa COVID-19. Kag face mask gid kamo da ha sa mga tupad balay da kay sanambal kunan delta kagang lambda nga ini galopad sa hangin labi na gid pila ka metros ang distansya action diyan. Yes, isa pa na nga dapat nila bantayan. Yari kita ng quick out at interview. No? Ay 15 initial, no? Gin swab. Recover na sila. Sikibot gali ko nga inform ko sa amon third sang amon nurse no na si nurse na isip of la liwat no tungod na allegedly lo ginakuan na positive kuno sa tingin variant no Delta variant pero I don't know kung todo ko na nun so bali ang as per advice isip do kung may lingguwak balay no tingin isaksilan ko ang tanod, sinabalaw pang tanod nila dala ka pulis na kay tulo sa labas ang information ko daw ito may resistance subong sealed off na bali buwas sa aga bago ko lang natawagan si Dr. Sorongon nga schedule sila for swab test buwas no lingguwak balay hindi lang ini ang dua ka patient kundi ang kasalan ng tao sila balay i-swab man. Hindi natin mamalaan kung ang result. No? Kasi sila alive until tomorrow. Mga siguro mga 7:30 ba i-swab na sila. Kasi wala punta kung ang result. Marami yung action na Brian pati ang si Barangay Kapitan Boy Tito sa Barangay Mansilingan. Siguro the same na process na matabo no, like sa Barangay Banago, wala action Brian. Ang update to, gikwala to sa update si Kapitan Ricky Mijares sa Barangay Banago. Atong 71 years old, walang lalaki nga nagpositive una sa Delta variant ng COVID-19. Di ba laging swab test to siya? Liwat to siya nagpositive sa COVID-19. So, gin-pull out siya sa ilang balay. Na-stroke siya action dry Inang 71 years old nga lalaki. Ang baga ni Kapitan Makaluloy, yung sitwasyon niya kay na-stroke siya. Dahil ang iyang palisigid kwaong gid sa kandalon sa quarantine facility action drive. Grabe, no? So, subong alas sa quarantine facility, pero ang mga upo sila balay, nga ginpay dalo mo sa swab test, mga close contact ya, negative ya sa COVID-19. Salamat, Action John.
Balita sa patrolang sa libot sa Bacolod-Action Santia. Sunod na sa aksyon sa Bacolod-Action Radyo. Action Firing Line. Kaya mo na mag-aksyon, ang detalye dira sa barangay Mansilingan, Kabugwason, kag sa Ermelinda Homes mga kaksyon. Alerto lang kamo da, hindi gid magsalig sa tanan nga mga tiniyon. Action Firing Line. Sige, pwerte. Pagbalik naton, ang next naton nga istoryahan, lambda na naman. Sa Valladolid na naman iya. Daligid sa ato nag-igo ning lambda nga ini ba? Paano ini na-acquire sa sining nga babaye nga nagabusong kag anong sistema man? Amo-amo maniguro sang Delta mani nga may nakitaan according pa kay Madam M. Angkay na makitaan nga lain ang imo sining nga results sang swab test rason nga subject ikaw sa pagpa-test pag dito sa genome mismo sa Metro Manila. Ti pagbalik sang resulta ang padala to nga samples, pagbalik sang resulta, ang tag-iya, nakalibot-libot na. Action Firing Line. Kasi fully recovered na siya mo. Pila ka days ang nagligan. Ang nagkakalahinabo, subong pariyon isang una, gito nga kasagsagan ni COVID-19, bla. Nga aton sini laboratorio, dito patanan sa Iloilo, mahulat ka pa tagpila ka diyas antes magbalik, diring imo result, ikaw ya, manuguwa na sa facility. Action Firing Line. Timabot ning adlaw nga kung magdata ni kag hindi gid lang pangamuyo tang hindi magdata ni sa Delta aside from pangamuyo para ang aton gidisiplinas ko galingon nga kung magdamo gid man ni siya mabakal sang mga pasilidad nga kaangay sa ginahimo sang genome dito sa mga kaprobinsyanan. Action Firing Line. Pero pangabay lang nato na nga hindi na gini mag-laptop pa, no? Kag maing balita ni Dres Bacolod kay naka-recovered na sila or naka-recover na rather kag ang una nga ginpang trace naman to kag pang swab test nila sa pinakauna nga result nag-negative man. Action Firing Line. Ang nga bahin sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Plus Action Firing Line. sa nambal ko na pagbalik naton maglamda naman kita mabalita gikan Kapitolyo Provincial. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing. Oras gidul. Maayong gabi lang sa mga friendship naton si Sir Noel Amar, Alona Abdon, si Trillanes buang siya wala man na bulig, putak na putak. Si Ricky Serino gap monitor subong sa Barangay Bunga DSP. Si Carmelo Garingo Araman, Leia Younger Esquivel naga-monitor man sa Talisay, Manju Arnijo Novi Magapan pirmigin naga-monitor sa Barangay Pandanon. Si Noel Amar, evening sir, bright amyaw ko lang friend ko na si Vanessa Mayo Jinke Dayalagdon, Milail Oligo, Alex Montesa, John Season, Bia Jonathan, kag Dennis Richard. DJ Jonah, biska na bakunahan ka na latnan niya ka. Diri sa amon, 7 ang patay na mga oldest fully vaccine na sila, kag 21 ang positive fully vaccine man. Noel Amar, sharing and likes done, thank you again. Si Swani Salvo, PBGNSL, thank you again. Lilibet de la Cruz, Virgil Pinda, naga-monitor man sa Celine Homes. Upod mga apo ko, idol ka ginila kay namian sila sa imong magkadlaw. Okay. Stay safe ha, God bless and your family. Thank you again. Milail Oligo, Paul Spot III, Araman, si Carmelo Garingo. Aksumbray kon hapon sa Central Market, kagiban pa nga parte sang downtown area, ginatulok-tulok lang sang task force disiplina ang mga nagaginutok ng mga tao. Wala Manila ginasaway. Why ka na-expectaron sila? Kala ng ila. Parte pa gining inyayaw. Tuod, no? Tapos basulon, ay, imbot lang. Milail Oligo, palihog lang, tamyaw ba ni sa Mayo Jen,
kag Jinky Dayulagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Walter Peter Arsinas Araman, Diding Alojamiento, Connie Laparan, good evening Sumbray, happy 52nd anniversary ARB, Action Radio Bacolod, stay safe and God bless. George Gargasiran, good evening Sumbrayan, greet lang BF Anita Fuentevilla, Santa Kuling. Milvin Solidarios Abdo, naga-monitor man sa Bago City. Mila Paternal, naga-monitor man. Dilayla Manlangit Araman, Divina Gracia, Royal Subdivision Manville, mga kaksyon. Lilia Mansiba Araman, Janet Flores, good evening Sobray, monitor kami sa program mo sir, stay safe kayo dyan. Nabalitaan namin dito may Delta variant dyan sa Bacolod, praying for everyone's safety, God bless. Salamat. MCT Linihan, naga-monitor man. Si Mila sa nabitin ko sa report ni Ma'am M, senior citizen, nasugpunan tatumnay thank you ginay ha. Rosalina Arellano Espadero, saxophonista di Bacoleño, good evening Sumbrayan, paano maka-intra sa raffle promo, ano ang procedure? Nakatapos na kami sir sang padalanay, next time sir ha. Eden Giogangko Araman, Noel Amar, Sir Bry, si Mayor Isko Moreno nagpositive man sa COVID-19. Kag fully vaccinated man siya, that means daw wala effect ang Sinovac. Gani man no. George Gargasiran, una pa recover ang patient kaysa magwa ang result from Genome Center. Katahom gid. Layo abi at tuto sa Sabay Manila mo. Oo. Milibeth Gotwal, Delta naman, tapos ang Delta ano naman? White takbal. Kabay pangaway na lang, no? Niel Brian Values, Ambalya, good evening Sumbray, happy 52nd anniversary Action Radio, live from Agisan. Si Princess Roby Blanca Flor, naga-monitor man, mangko sa diin sa Kabugwason. Kabugwason lang gid na mention, di ba mo? Pero check ko be. Kay ang ginhatag di sang ang address gid ga base lang kita sa kwan sa tawag sinigani sa otoridad naton. Ang Kabugwason dira lang gid sa may puro Kabugwason lang gid butang, ha? Si ni Apple Araman, ano ni gali ang vaccine base amo ni gadala virus, kay nga ako wala ko na baksinan, latnan ko sa hilanat sa nabaksinan. Viole Cabrera Gregore, taga Bacolod, halong lang kabutanan daa at magdasal. Thank you again. Taguligan Ray Canilas Araman, Susan Sidolio Taberno. Thank you again. Francisca Puso Madiraso Araman. Sige. Mapahuay-huay ko gamay ang akon nga puwak para may ibira ko karon pagbalik ko. Standby lang kamo ha, hindi gin maghalin kay idon taning labda no sa Valladolid mga kaksyon para at least makompleto tani kag may iban pagita nga mga balita karon nga lagko no ining amay gin kastigo kag ginlabo sang sini nga anak, tatlo ka mga anak mga kaksyon sa Sagay. Now last 7:58.
Action Marlon Hinabia gina-endorso ginaton sa inyo ang Brian Borden, Action Firing Line. Mayang gabi lang sa kay Virgo September. Salamat gid nagamonitor si Beth Villanueva, si Kativer Araman, Ronnie Makilan sang Murcia, Yoli Galiegar, thank you gid. Si Otay Benedicto tamyaw lang kay Baby kag Nonoy Hedriana sang Don Jacob Village, Barangay San Jose, Sipalay City. Salamat. Jocelyn Araman, si Skybridge on Heaven Paradise, nagamonitor man. Evening kuno Negro Sano na, halin sa Kuwait, thank you git. Si, okay, nabasa ko ng iban. Dari sa piyak nga porsyon, abiho, ay naka-off siya. Oy, may ilang gali sa kay Joey Distrito, ho, nag-monitor sinimat tiniyon. Kag sumuman si Kagawad Edsel Talaban, dira sa may Barangay Singkang Airport, nagapulupong kag nagayohom-yohom sinimat tiniyon. Action Firing Line. Si Joey Distrito mo ning pinakabaskog da sa may Singkang Airport mo, no? Kung madula ka mo, si Joey Distrito lang pangitaan nyo sa Barangay Hall, kaya daw siya na dang subong ang leader sang Barangay Tanod, di na ko sigurado. Action Firing Line. So, hindi, group pasensya, Mig, no? Ay, may gabi lang sa kay Viron, si Viron, naga-monitor sa ato nga pagpangalagad, si Tony Adlawan, naga-monitor dira sa may St. Tereso, no? Salamat gid sa pag-monitor ba. Sige. Action Firing Line. This time kontang balita with Action Marlon Hinovia Makaksyon gikan Kapitolyo Provincial. Capital Reports. Kay ang Provincial Health Office Makaksyon maga-investigate sining Lambda variant dira sa Valladolid mga kaksyon kung paano ini, no? Ang balita ng Action Marlon Hinavia dulong sa aton sa D3 Biodugang nga proteksyon sa Action Mar. Mayad niya gabi. Sumray mayong gabi kon mayara sang Delta variant ang sunod sang Bacolod nga na-record. May araman Lambda variant nga na-record man ang Negros Occidental. Doga contest tila ba? Buang gani. Cisco. Lambda variant o galing kay mas dako ini nga balita ang Sumray. Ining Lambda variant dari sa Negros Occidental. Bagod na national ini iya. No? Yes. Kay amo ini ang una nga Lambda variant nga na-detect dari sa pungsod sa Pilipinas. Ang naigo sini pasyente residente sang Banwa sang Valladolid Negros Occidental. Odo nga tiuway man gin palayak Sumray sang Department of Health akon national kon diin ini nga lugar magluwas sa pagsiling nga Region 6 lamang. Pero dari sa Negros Occidental nabaluan ang Sumray ni subong adlaw, no? Kay inpahibalo ini isikida sa ato sa nga mga health authorities dari Aksyon na Braikag naglanog ini nga balita. Dito mismo sa may Banwasang Valladolid. Ang nagpagwa sang resulta sa swab test ngayon ko as pasyente ang Philippine o kon ang University of the Philippines Philippine Genome Center opisina sa dito sa Metro Manila. Ang istorya nga naway nagsaralanto kon si Provincial Administrator Attorney Refrado Diaz pang paparan ng Sonda Bray. So yun mong istorya. Doon na dula, doon ay na. Action Firing Line. Unsang nahitabo, balikan ta sa Action Marlon Hinovia. Last 8:14 na, while nag-contact kita Action Marlon Hinovia Makaksyon, atong karoon ko na lang ni, no? Ara naman siya guro sa aton linya. May update kita sa itong patay nga sa Juan Kinas doon sa Salvador Benedicto mo. Atong, sige, while waiting kita, no? Daligid lang.
Standby ka muna kami. Update kita to sa patay sa Don Salvador nga nasa Puan kaina mga kaksyon. May ngala na kag may nag-claim na ato sa nasambit nga bangkay. Action firing line. Las 8:14 na sa aton sini nga pagpangalagad ang pitch oya mag-investigate sila daw may ara sila sang natimahuan guro nga hindi sila kontento sa result so tihulaton tani nahulaton tani sa Action Mar balik sa imo. Action na bray, balikan tayo istorya angot sa Lambda variant. May ara na sang ginibo nga pag-angot ang Provincial Health Office sa Department of Health kay sa Philippine Genome Center. Ay luyag nila sobray maklaruhan diri. Kung may ara sang mga pagduda mo kay ang Lambda variant, ang mga health experts or health authorities nagahambal na mo manibalidad sa Delta variant. Mas makalalaton man agsumpray. Yes. Pero natabo ya, ang ining taga Negros Occidental nagabusog ni sa nagbata, ti ang tarang-tarang nagabusog agsumpray kina swab test kina siya. Amo na sa swab sample nagpositive, close contact sumpray number 1, family members. Ay bad pagid nga hindi family members, close contact man. Gin swab tanan nagsumpray negative. O nagid nga nagpalibog pinsar sang pila ka mga opisyal naton. Amo ni exombray nga siling ni Atty. Diaz. Hindi ta ni anay pagatagan sang konklusyon nga Lambda na gid man siya. Okay. So hindi anay. Ihulaton ta pa kung ano ang komento diri or response sang Philippine Genome Center query ng paghimuon sang provincial government. Ang istorya Hulyo 22. No, by the way, 35 anyos, babae, di siyempre pusong. Hulyo 22, kindalain ni siya sa Doña Corazon Luxen Montelibano Memorial Regional Hospital. Dres Bacolod, kay kapasakit na siya. Di siyempre, kuhaan ka na swab test. Sa sulod sang anom ka oras, nga pagtiner niya sa Hospital ng Sumbray, nagbunag ini siya sang isa ka bata nga lalaki. Okay. Kaya ang swab, ang sample ang sumbray, why insigida mapadala na labutan pang sumbray August 3. Kag napadala ang sample dito sa Philippine Genome Center para ipadala sa ginatawag nga genome sequencing. Kung ipunta, July 22 siya gin swab, August 3 gin padala ang sample sa Manila, 2 kadlaw ang sumbray pa. Imbis na balaan. Doon si Kadlaw pa ang nagligad sang ginpadala dito sa Philippine Genome Center sample. Meaning, before gin-swab siya, 12 days pa gidya antes na padala sa Manila, daw mo sina? O July 22 gin-swab ang sumbray mo. Okay. August 3 na napadala sample sa Philippine Genome Center. Okay. August 15, kahapon lang ni. Ginisiling sa Philippine Genome Center nga positive sa Lambda variant ining sample ginpadala nga ginkuha sa nagapuso nga babaye ag sa ginatos agsumbray kana nga samples na ginpadala amo lang ning isa nga halin sa nagapuso nga sample nga nagpositive kuno sa Lambda variant. So halin sang July 20 August 3 kahapon 15 13 days. Kung isip-isipon taksyon na bray. 13 days plus ang 12 days pagintuya nga way pa atong una, so mga 25 days nang nakaligad Action Mar. Kundi pagkatapos siya nga nagbatak sumbray, tiner pa na anay sa ospital, obserbahan ng lawas siya, obserbahan pa naman ng bata. Yes. So. July 26 na discharge siya, no, nakagwa ni siya sa ospital. Kay gin-swab siya, wala pa magbabalaan ang resulta sa sining adlaw July 26. Gindala ini sa Action Bray. July 29, gindala siya sa healing facility sa gobyerno probinsal nga ara dira sa may banwasang EB Magaluna. Pating baby niya. Yes, Action Bray, kaya naman pwede magbiya siya nga yes ang bata ni. Kiti, ang balsang doktor, ang breastfeeding, ang pinakanamit kumpara mo sa gatas nga baligya Action Mar mo. Correct. Pag August 6, natapos na ginatawag nga days period sa pag-quarantine niya, gin-release ini siya sa quarantine facility, Action Bray. Pero August 15 sa nasilenta na, sang ginpagawa ng resulta nga positive siya sa ginapatihan Lambda variant. Kabangdanon, subong adlaw, gin-re-swab
ini siya. Okay, subong na. Aha. Oo. Kag ginkuha naman siya, ginpaitalo naman siya sa isolation facility dito nagsubray sa lugar niya sa Banwasang Valladolid. Ay, nakapauli na tani, balik naman siya. Man, so amo na sa agsumarang istorya sa likod sang sining nagapuso ka babayi nga ginapatihan ginasiling sa Philippine General Center nga positive sa Lambda variant. Wala pa ni ano ang response, ano sabat sa Philippine Genome Center sa question or query nga imuon sa provincial government. Ay, si masulat gito sila, Action Mar, masulat sila. Siguro nagkikangot na agsumbray kay kainahambal ni Provincial Administrator Attorney Diaz. Gin pangabayan ang magsumbray mo ang Provincial Health Office nga bit coordinate kamo sa DOH kag sa Philippine Genome Center, no? Ipalabot na tong damo nga question may angot sa sining bagay. Kag suliton ta ining pasyente nga ini wala sang travel history ha kay kabalo ka hambal nila paano naglabot sa aton si Piroman ining Lambda sa Negros Occidental kay dapat may travel history kagid Action Mar ginalantaw before mo. Number 2 na Action Bray nga question, no? Number 2 na. Number 2 na siya. Number 1 amo to ang ginasiling makalalaton protektanan close contact negative. Ikaduha why travel history Action Bray sunod sa tiluig why ka guwa sa Negros Occidental ining babae nga ni. Anong trabaho yung sin Action Mar? May idea ka, Action Mar? Why langin pala Action Bray. Anyways, pasalamat kita nga negative ini tanan-tanan, no? Negative tanan-tanan pero hindi man guro malain mag-question Action Mar, no? Yes, dapat questionon gid kay kita mismo Action Bray galibo pa ganing paminsaron ta. Kung Lambda variant gid ni ang maka-explicar Action Bray ang taga Philippine Genome Center lang mismo o ang ato sa mga health authorities. That's why nga sining nga gabi nagtalana ko tani mag-interview sang DOH Region 6 na naman kay gusto tagi pamangkuton kung paano blang set up sinihaw. Kali kita taga DOH bla Region 6 daw gawi-ahuya ni sila interviewon man. Si Sako guro. Sako guro, no? Tinagligad Sako man sila subong Sako gyapon. Sila nga padala samples to mo, no? Natuntangan ni sila Sako guro eh. Oo, ayun. sige. Oo. Ning nagpositibo sa barangay nagapusong why pa ni siya makagi bakuna. Okay. Unvaccinated pa sa why pa siya kagi bakuna kontra COVID-19. Okay. Yaring pagpatahag palayag ni Provincial Administrator Attorney Diaz. Investigation, in-investigate sang sang PHO ang mga train of events, ang samples. Although may ari na gani po the summary of events, no, kung anong natabo. But again, under investigation siya. August 15 nagwa ang alleged nga result nga may ara siya supposedly Lambda variant. Amo na gina-investigate gid. Ang Lambda is supposedly very contagious. Ang imong tawag sini, ang resistance, ang effectivity sang vaccine gadubo. Kung tanawon mo nga ang iyang mga upod sa balay nga hindi man niya positive kung contagious man ni katama nga variant. Damo gani questions that we have to verify and investigate further. How could she contract the variant? Wala man siya kahalin din sa Negros Occidental. Why sa travel? Why siya kagwa sa Negros Occidental? Ara na subungan they are already working with the DOH kag sa Genome Center to further investigate the case. Kaya do damo hindi mag-inangot. Okay man na, no? But we have to revalidate a lot of things. And mula na ang aton nga mga kauturan, hindi lang anay mag-jump to conclusion nga may ari nga di Lambda. No? Again, it's still COVID. Again, our protocols have to be the same. Kung ano ka kahalong sa una, amo mangyapon ng pagkahalong ta subo. And then, ang treatment is also the same. And our hospitals are ready. So, ang tatag sa sining nga balita, ang sumbray may ari ni sa punta question mark. Question mark na mapanas na siya kung makasabat ng taga-Philippine Genome Center o kung ng DOH. Amo nang manami sa probinsya kay why dayon blaga why ga panic, why man although nga timera sa mga precautions sagin palayag na pero may palamang kutanon nga dapat ibuluon kumbaga ikut-kuton tanin sa dalo mas na pababaw bi kuno no gining sitwasyon tabi. Amo na ang term asumbray kay nang ginbuyan man bilang reaksyon ni Governor Bong Lacson sa mga Negrosanon
hindi dapat pagpanik sa sining Lambda variant nga ginasiling Aha. nagsulod na diri sa Negros Occidental. Update gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon yung aksyon na Marlon Hirumoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Ang balita ng Aksyon Marlon, hinabiya dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Hulat-hulaton taniya, no? May gini nga tikang ginhimo karon sa PHO nga pag-question. Hindi man i-question nga kung ano gid bing mamatawag naton bing nga daw gayuhom ikaw o kon question abi nga daw why do di ka magpating kundi luyag lang sa PHO nga klarohon initentanan based man sa mga inadlaw bla kag sitwasyon status sang pasyente nga ang nagpadulong sa Lambda ini. Although nga una-una pala dan wa isang travel history. Ikaduha sa mga days paano tinakapuli na siya gani ho. Tapos balik naman subong 25 days isipon mo kaya ang balik Mar August 3 gin-swab test siya ara pa to sa mga July 20 mga 2020 mga 20s to pagka August 3 pinadala ang iya sining sample didto sa genome nagwa kahapon 15 mga 13 days na naman o 12 days man nga positive siya sa Lambda. So kung imo gid nga lang tawon 24 to 25 days na ang nakaligad sang nagpositive to siya sa pagpa-swab test nito nga nagpadulong siya sa hospital. Action Firing Line. So ang quarantine period sang ginatawag virus nga ara sa persona according sa mga eksperto gina-check nila 14 days lang na para hindi ka pa panglaton 14 days nga mag-stay ka sa isa ka facility or na quarantine ka para hindi maglapta si virus. In fact, subong nga rin tag 7 days pa lang halin sa gin-swab test ka, halin sa nag-positive ka mismo, kag nag-swab test ka, 7 to upward, sabi, gina-check na da, nga di ka na magsuroy-suroy, dira ka lang kisiguradohon, tani, na mo na bla, kung positive ka or negative. Ti ato, 20 plus days na, no? Nga nagkapauli na siya gani, halin sa facility mo, kay halin sa hospital, gin facility, gin siya upod siya sining nga baby, and karon gumawa liwat, ginkuha na naman siya liwat, balik naman sa facility na naman sa Valladolid mga kaksyon pero kuha na siya naka-recover na 24 days na Action Firing Line. 24 days na nakaligan. Anyways, unas tananti pasalamat sa mahal nga Ginoo kay tanan nga man ang close contact niya negative. So meaning dako ina nga pasalamatan ta, no? Kung naga-question gid man na PHO ba sila inon blas ang genome amo na kon ginalantaw di ba sila ma-misinterpret nila basi magambalan genome ano ni sila way salig sa aton de. Action Firing Line. Di normal man lang naguro question no na. That's why nga ang aton sini nga utok subong dis Negros kag sa Bacolod mangin kalmante lang gid kita, no? Mangin kalmante gila kita para hindi kita masibla mag-anxiety kita plakadlo kung maglinag sanay na kita is ka kulba de. Last 8:27 Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. May kabilang kay Grace Pontaliano amakanin no. Naga-monitor gid sa aton sini pagpangalagad. Daligid lang ko ni kay nasa aga sa DSB may naipatay ito nga nasapuan. Ginkilala na to sang iloy niya, no? Nagpadulong iloy niya dito sa DSB PNP. Ang ngalan sa tong biktima si Rogelio Savilo Atender Jr. 24 anyos, soltero. Taga Purok Boulevard, Barangay 14, diri syudad sa Bacolod. Nakilala sa sang iloy niya pagi social media posting dira sa iya sining panapton. Kag posibleng iya sining tato sa botkon kay kadako sang tato sa botkon niya. Pero subong ti ginahibalo pa sang pulis kun anong motibo sa pagpatay sa iya. Action Firing Line. Ining nasa puwanto kay na makaksyon, wala sang pilas, way pilas ang buno, way mantero, pero ang liog may ara sang higot sang sapatos. Action Brian Borden. Action Firing Line. Ang pamangkot paano siya nakalabot sa Don Salvador Benedicto, no? Ti dito sa ginhulog sa may kilid dalan nga daw taas bala ang pika-pika. Dito ka kaya on siya naka-face mask pa. Action Firing Line. Sige, ang ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad maka-aksyon ginadulong sa aton sang Bluterna Plus Capsule.
Pagbalik naton karon digudugay, dalag ko nga balita gikan diri sa syudad sa Bacolod Action Dale Salazar, plus pag mga balita karon sa Negros Occidental Police Provincial Office. Objective, balanced discussion, fearless comment. Carmelo Garingo, Action Bry Super baka lilibog ang COVID-19. Gililibog na sila. Florencia Villacampa. Good evening, Action Brian. Watching live diri sa La Union. Thank you again. Si Miles Martir, ilalang gidiya specimen ang ginpadalahaw about some that are positive. 100 to kuno bilog padala nila. No? Amo man ang ginapamangkot ko man gani mo anong basis bla. Lilia Taton Araman sa Gardenville, stay safe and God bless. Salamat. Si Riza May Castor Gangoso naga-monitor sa aton. Salamat gid. Sige, Ana Sinoro, Teresita Orita Kahuraw, may gabi. Si Jami Aportadera Perez. Evening, Sir Bry. Monitor kami Barangay La Granja, La Carlota, Sri Namyaw Family Perez. John Hamula Arama naga-monitor. Virgo September, Godspeed monitor sila. Salamat gid. Si Beng Villanueva. Okay, nabasa ko na. Araman si Merly Gonzaga, naga-monitor man. God bless man sa inyo. Henry Alan Munares, thank you gid. Macario Fortaliza, Sir Patamyaw lang asawa ko nga si Eugene Manlanat. Kag sa family Fortaliza, kag sa bata ko nga si Valerie, kag Aubrey, salamat gid. More power and God bless. Sige. Balikan kung iban karon na. Di ko maghalinda kay lagko pag balita tang idulong sa inyo karon digudugay. Las 8:31.
Kini kasangkap sa turmeric, saluyot, malong ang oras ko, grabe, gid ka kabos ba, pero ang nagluntad nito bla sa kwan, sa sagay bla, amay, ginpolihan, kastigo sang tatlo niya ka mga anak. Ang tatlo niya ka mga anak kagabi, naga-inom actionems. Kusog ang music, bla nga ginapamatian. Ginsaway sang amay nga pinahinayin nyo lang ang music nyo. Way bla nila ya tinapungol. Action firing line. Way pag isla kontento, tinapungol nilang amay nila. Ginlabo pag nila sa ulo, tira subong na hospital ho. Action firing line. May mga reports nga ginawa ngayong amay kung isa mahubog bang kuno medyo may pagkaisog man. Pero tibisan pa, amay mo na, pwede ka marko payway da, pero pinulihan nila, may lang kayway patay. Batsuno sa pulis, agaw, buhay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid
Maayong gabi lang kay Randy Amarilla RC nag-monitor sa ton sila nga pagpangalagad, ano? Alex Montesa, sige lang sir. Erlinda Oloroso Bautista, salamat man sinigaran. Si Miloni Calvas, thank you gid. Si Ricky Sirino, sang bunga DSB, ano? Ang mga nag-text sa aton via hotline, I'm sorry, iway ko na basagid kay nakaproblema, nag-rulinya, taway sa gabaton, no? Action firing line. Pabasan ko na, plastar ko na, boss. Ano? May gab ilang sa lola ni Panoy Pineda, ho, na si Juan, si Erlinda de la Cruz. Salamat sa pag-monitor, te. Oras ko kulabos, gido ba? Sige, no? Boss, bantayan, managtagta damo nga tag 500 pesos, boss. Pila ni kabilog, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Boss nga, Locson James, no? 12 ka 500, boss, mamasang at ang aton panagtag. Aha, sige, bantayan nyo mga action. Action firing line. Buwas sa hotline, sige, check naton, August 17. Buwas, ako mapungko sa action hotline, duha ka 500 ang ipanghatag ko, na? Buwas nga daw. Pagkagabi sa action firing line, duha man ka 500. Action firing line. Sa aga pa lang, action report, second portion, may ara na, action balita, morning edition, action BBB, duha ka 500, this is my life, action reports, afternoon, ara man, halos tanan, buwas, nga mga programa, bantayan nyo, kay manghatag kami tag 500 pesos, 12 tanan ka 500 pesos. Action firing line. Ang tanan nga mga interest nyo, ari na plastar na diya. Panggabuto na muna, boss ngadlaw. Good luck, congratulations sa mga daog sang tag 500 pesos mga kaksyon. Iramay koreksyon sa amon sila nga birthday, boss adlaw sa Aksyon Radio. Ika-52 nga anibersaryo sa Aksyon Radio Bacolod mga kaksyon. No? Waita duro nga mga activities like mga donation sa mga blood to before. Alang-alang gid, no? Kagiban pa nga ginahimo sa Aksyon Radio during sang amo sila nga celebration. But because of pandemya, PY gid, sige lang, may misa lang kag pasalamat via on-air, lipay naman ta sinaguro. Action firing line. Wala kita sang oras sa aton nga pagpangalagad mga kaksyon. Ini sa Aksyon Brian, more than nagapasalamat gid standby na sa Aksyon Night Patrol karon digudugay with Aksyon Eric Magbanwa. Maghilibati kita buwas sa mamayapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.